Lokal nga panguluhan sang Iloilo City nakuha ang first place sa kaunlarang Pantaw Awards sa Commission on Population. Kag Mayor Jerry Treñas, nagpanawagan nga magbinuligay kaupod ang mga bagong opisyal sang syudad. Ginbato ni Mayor Jerry Treñas ang plaque of recognition gikan sa Commission on Population kadungan sang flag raising ceremony. Ini matapos nakuha sang lokal nga panguluhan sang Iloilo ang first place city category sang Kaunlaran Pantao Award 2022. Bangod ini sa wala untat nga implementasyon sa mga population development program apisar nga mayara sang ginapangatubang nga pandemya. Suno kay Popcom Regional Director Harold Alfred Marshall, ehemplo ang syudad para sa iban nga LGUs. Inibangod sa mga programa nga ginpatuman sang syudad para makabenepisyo ang tagsa ka pamilya. Next level naman gid ang Iloilo City and hopefully padayunon ang pagsuporta sang population and development program which eventually would redound to the good people of the city. So sa liwat, madamo gid nga salamat sa Iloilo City sa pagpanguna sa atong pinalangga nga mayor si Mayor Treñas. Congratulations kag kabay pa nga Iloilo City will be the standard in which all cities will be judged. Hindi ini ang unang kahigayunan nga nakuha sang syudad ang pasidungog gikan sa Popcom. Galing ginadayaw gid sang ahensya ang Iloilo City Government, partikular ang City Popcom Office, bangod sang ilang wala untat nga pagtrabaho. Pasalig naman ni Mayor Jerry Treñas, magapadayon ang population development sang syudad, bangod dako ang mabulig sini para sa kalidad sang pangabuhi sang mga pumuluyo. Nag-report na sa Iloilo City Hall ang mga bagong miyembro sang Iloilo City Council. Kadungan sang flag raising ceremony, nagtambong ang mga bagong konsehal bilang hugnat sa pag-umpisa sang ila 3 ka tuig nga termino. Ginabi-abi ni Mayor Treñas ang mga bagong opisyal. Nagpanawagan nga magbuligay para sa kauswagan sang syudad. I welcome this new set of councilors. Together we will find the place of Iloilo in the new times that we are in. Ang importante, kita nga dire magbinuligay kita kay kadamo pa sang aton ulubrahon. Ginahatagan ng importansya sang alkalde ang pagbuligay kaupod sa City Council nga amo nagapasiguro sang kaayuhan sang mga pumuluyo pinaagi sa mga pagsulundan kag ordinansa. Nagalao man si Mayor Treñas kaupod ang mga new councilors nga mas madamo nga programa ang mahatag sa pamuluyo. I'm telling you this because we have gone a long way and you have been a part of Iloilo City and you continue to be a part of Iloilo City. Madamo pa aton handom. With this new set of councilors, there will be new dreams, there will be new programs, and together with them and together with all of you, pangitaan ta pagid paagi para mas nami pagid ang aton pagserbisyo diri sa syudad. Sa sunod sang 3 ka tuig nga panibag-o nga termino, makasalig ang pumuluyo sang syudad sang dugang nga progreso ilabi na sa mga proyekto sa ikayong lawas, infrastruktura, livelihood, edukasyon kag madamo pa. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.